Ini ang Digicast Negros 10 ang top 10 nga balita sa Negros Island region ang amon idulong sa inyo. Kagaring atong top story subong nga adlaw, February 11, 2026. Masobra sa 1,700 ka persona sa Bacolod City naging reactive sa HIV testing agit pati gayon sa nagigad nga bulan. Bangkay sa lalaki nga naanod sang baha sa Moises Padilla, nakit-a na. 10-wheeler, ginkarnap sa Murcia. Batangan sa puwan na lubong sa higad sang baybay na patay tugas ang pagbuga kag may pilas sa buli. Kag sa good vibes, trending sa social media ang picture sa hiruptanan nga idok nga ginsuksukan sang do-it-yourself na raincoat. Kinatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, ginapaabot nga sini nga semana masugdan ang payout sa idalom sang emergency cash transfer sa Department of Social Welfare and Development para sa mga nagubaan sang balay sang Baguio Tino. Suno kay hinigaran Mayor Mary Grace Arceo, nakapakig-angot na sa ila nga LGU ang DSWD NIR. Sila maga-pioneer sa third tranche sang tagtaganay para sa ECT sang DSWD sa 14 tanan ka mga LGU suno sa iya. Nagalaom si Arceo nga mahuman nila ang releasing sa sulod sa duha ka adlaw. May gina-finalize na lamang ang DSWD suno sa iya as of press time. May masobra sa 3,000 ang yara sa ilang listahan sang mga may totally damaged nga balay, kag masobra naman sa 19,000 ang partially damaged nga balay. Hindi magdubo sa 10,000 pesos ang batunon nga cash assistance sa mga may totally damaged nga balay, kag hindi magnubo sa 5,000 ang para sa may partially damaged nga mga balay. Samtang ginsiling naman ni Rimuel Laho ang PIO sa Lacasiliana na nakaschedule ang tagtaganay sa bulig sa Banwa sa Lunes. Sa post ni 5th District Representative Dino Yulo, ginaabisuhan ng mga apektado nga ihanda na ang mga requirements kag hulaton ang schedule sa tag sa ka-LGU para sa amo nga payout. Wala pa kami nagka-posting gid sa mga designated barangays and designated venues kay tungod na kinakulat pa man namon ang ilang confirmation gid. Ay, okay. okay. Nagit for tomorrow, pag kung sila lang anay ang kabarangay, ang ma-cater balagwas ang cash na dalo nila. Sa number 9, ang Overseas Workers Welfare Administration ang naghatag sang bulig sa Iloy sa mga kabataan nga ginatake sa ilang balay sa syudad sang Silay. Ginpasiguro sa Department of Migrant Workers OWA nga sa tunga sa natabo sa mga kabataan sang OFW nga si Ronelyn sadtong Pebrero 7, gilayon ini nga makapauli sa Silay City. Ang iya nga employer sa Dammam, Saudi Arabia suno sa OWA ang naghatag sang ticket sa kay Ronelyn padulong sa Manila. Ang OWA nang nagbulig kay Ronelyn sa iya nga pagpauli sa Negros Occidental. Bilang isa ka active nga miyembro sang OWA, tigay nga na repatriate si Ronelyn kag nahatagan sang financial assistance kag gilayon nga welfare support. Nagbisita sa ospital ang OWA sa duha ka mga kabataan ni Ronelyn nga padayon nga ginabulong. Sila ang nagpakig-angot sa medical team para mapasiguro ang padayon nga pagtatap sa ila. Personal nga nagpalabot sang ilang nga pagpakig-unong kag suporta sa gobyerno kay Ronelyn si Administrator Patricia Yvonne P.Y. Kaunan. Nagkatuman ini sa haya sang siyam ka tuig nga bata nga nagtaliwan bangod sang insidente sa ilang nga balay. Ang nahatag nga financial kag livelihood assistance sa idalom sang reintegration program ang ginalauman makabulig sa liwat nga pagsugod pangabuhi upod ang iyang pamilya diri sa pungsod. Sa pihak nga bahin na turnover naman sa pamilya ang 60,000 pesos nga personal nga bulig gikan sa isa ka taga-barangay E. Lopez. Sa number 8, bag-o nga LTFRB NIR Regional Director nagaplano nga magbutang sa nga mobile office sa Bacolod. Ginsiling ni Attorney Jerry Liena
ang Regional Director sang LTFRB-NIR ang tuyo nga makabutang sang mobile LTFRB office ang para mapasangkad ang serbisyo sa mga motorista, operators kag iban pa nga stakeholders, labi na sa mga hindi dayon makakadto sa main office. Iya man ginsiling nga bilang bag-o nga regional director, prioridad niya ang safety sang publiko nga nagagamit sa pampubliko nga transportasyon. Dugang pa niya nga sa iya papel bilang public servant magapabilin siya nga may integridad bilang abogado. Si Liena Anay, presidente sa Integrated Bar of the Philippines Negros Occidental Chapter, opisyal siya nga nagpanumpa bilang bagong opisyal nga magadumala sa LTFRB-NIR sang Pebrero 6 sa kay Executive Secretary Ralph Recto. Would really represent the office itself para ma-feel man ninyo ang services sang LTFRB, because this is actually an indirect agency that you may not be able to feel directly the effect of its policy. Sa number 7, 10-wheeler ginkarnap sa Murcia. Isa ka Isuzu nga 10-wheeler ginkarnap sa Lopez Transloading sakop sang purok stop sa Barangay Blumentritt sa Banwa sa Murcia, Negros Occidental, Martes sang hapon. Nagpangayo sang bulig ang tag-iya sang truck matapos madiskubrihan nga nadulang sa lakyan sa transloading. Wala sang liabe kag direct ang starter sang truck. Gin-flash ang impormasyon angot sa pagkawat sa truck sa tanan nga police station sa Negros, lakip na sa Kabankalan PNP, pati na sa Highway Patrol Group, Regional Mobile Force Battalion kag sa 15th Infantry Battalion ng Philippine Army. Matapos mapagwang alert angot sa carnapping, may nakasiplat sang truck sa area sang Kabankalan City. Sa hot pursuit operation, tigayon nga na-recover kagabi ang truck kag nadakpan ang suspect sa Purok Sunshine, Barangay Salong, sa Kabankalan. Ginkilala ang suspect na si alias Chris, 32 anyos, residente sa Barangay E. Lopez sa Silay City. Ginsiling ni Police Captain Honey Labaro, hepe sa Murcia PNP, may record sa Bureau of Jail Management and Penology ang suspect na nakaagi na preso apang hindi pa mapalayag sang kapulisan ng kumpleto nga detalye sang iya kaso sadto. Sa karon detained ang suspect sa Murcia PNP kag kaso nga carnapping ang ipasaka batok sa iya. Sa number 6, pamilya sang seaman nga biktima sang hit and run nagapangayo sang hustisya. Nagapanawagan sang hustisya ang himata kag mga abyan sa 27 anyos nga seaman matapos siya napatay sa hit and run incident sa Hacienda Ricky, Barangay Paraiso sa Sagay City. Nagwa sa investigasyon sa pulis nga papauli na kuntani sa ilabalay sa Barangay Fabrica ang biktima nga si alias Kenneth sakay sang iya motorsiklo gikan sa Sagay proper sang siya ang mabungguan sang salakyan. Ginsiling ni Police Lieutenant Colonel Alvimar Flores ang hepe ng Sagay PNP padayon pang ila investigasyon sa insidente kag pagkuha sa mga CCTV footages. Sa karon wala pa sila sang lead sa identity sang driver sang salakyan nga nakabunggo sa seaman. Graduate sang John B. Lacson Colleges Foundation sa Bacolod City ang biktima kag 3 na katuig nga nagaobra sa barko. Sadtong katapusan sang Enero lang gid siya ang nakapanaog sa barko kag nakapauli sa ila balay. Ang iya nabilin nga pamilya nagapanawagan sa nakabunggo nga magsungka na kag atubangon ang iya responsibilidad. Sa number 5, bata ang nasapwa ng lubong sa higad sang baybay, napatay tugas ang pagkuga kag may pilas sa buli. Ang pagkuga ang nagresulta sa kamatayon sa menor de edad. Iniya nagwa nga resulta sa post-mortem examination sa 11 anyos nga bata nga lalaki nga ginlubong sa higad sang baybay sa Barangay Tiling sa Kawayan. Lunes ang ginreport sang Iloy nga missing ang anak niya nga si Jaycon Herota. Lunes nakutkutan ng
iya lawas nga nalupong sa balas kung sa diin siya masami nagahampang. Sunod sa kawayan PNP, kung ibase pagid sa resulta sa post-mortem examination, may pilas kag lagob sa buli ang biktima nga posible ginsudlan sa matig-ang nga bagay kag wala naman ini sang iban pa nga pilas sa lawas. Nagapada ng investigasyon sa PNP sa sini nga kaso. Sa number 4, bangkay sang lalaki nga naanod sa suba sa Moises Padilla nakit-an na. Matapos ang 24 oras, nakit-an ang lawas ng lalaki nga naanod sang baha matapos maglangoy sa Binalbagan River, sakop sang barangay Makagahay sa Moises Padilla, Martes sang aga. Sininga Miyerkules, mga alas 11 sang aga, nakit-an sa Binalbagan River, sakop sang barangay 4 poblasyon, ang bangkay sang 33 anyos nga lalaki. Nagpatigay sa search and retrieval operation ang katapos sang Moises Padilla Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office sa bangkay sang biktima. Ginkumpirmar sang pamilya nga nasapwan amo ang ilahimata nga naanod sa suba. Ang biktima taga barangay Makagahay sa Moises Padilla. Sa number 3, isang na-record ginapatay bangod sang Leptospirosis sa Bacolod sang January. Sa pahayag ni Dr. Grace Tan, ang head sang Environmental Sanitation Division sang CHO, may na-record nga isa ka probable Leptospirosis-related death sang Enero. Ginsiling niya nga ang pasyente, isa ka lalaki, una nga na-expose sa tubig baha sang Disyembre sa nagligad nga tuig, kag gin-ospital antes na patay. Ginsiguro ni Tan nga sa karon wala sang hinali nga pagtaas ang kaso sa Bacolod. Apang padayon nga gina-monitor sang CHO ang sitwasyon, labi na sa incubation period sang masakit, agud mahibaluan kung may posibilidad sang dugang nga kaso sa masunod nga mga semana. Ginapahanumduman sa CHO ang publiko nga may nagakaigo nga supply sang prophylaxis nga bulong kontra leptospirosis sa tanan nga health centers. Libre ini nga bulong kag ginahatag sa mga apektado kung nakaubog sa baha bilang preventive measure. Maglambot hasta sa, or we will wait for the 2 weeks ng incubation period and then we will see kung magdamo siya. But we have made sure na ang aton health centers have at all times supply sa aton nga prophylaxis for our leptospirosis. So Sa number 2, nagdangat sa 22.6 million pesos ang balor sang kahalitan sa pananom kag kasapatan nga natugas ang padayon nga pag-ulan dala sang Shear 9. Sa report sang Office of the Provincial Agriculturist as of February 5, 16.3 million ang natugang nga kahalitan sa pananom. 4.4 million pesos ang halit sa palay, masobra sa 86,000 pesos naman sa mais, 847,500 pesos sa high-value crops, kag 10.9 million pesos naman sa fisheries. Sa livestock naman, sa reports ng Office of the Provincial Veterinarian as of February 5, 6.3 million pesos na tuga nga kahalitan dala sang padayon nga pag-ulan. Nalakip sa mga lugar nga nag-report sang damages among Escalante City, Calatrava, Sagay City, Murcia, kag Silay City. Suno kay Dr. Placida Lemana, ang provincial veterinarian, may mga kasapatan nga ginreport nga naanod kaangay sang baka kag karabaw. May mga inubulang man nga manok nga nagkalahalitan. Kalabanan gito nga dako nga damage ang sasagay. Tungod sa flooding, Tungod sang flooding, that's why gani upod kami to sa ila team kay nag-medical mission sila sang 5 kag 6.
Kag sa number 1, masobra sa 1,700 ka persona sa Bacolod nangin reactive sa HIV testing nga ginpatigayon sa nagligad nga bulan. Pinakahuben nga HIV positive sa Bacolod 15 anyos pa lang. Sino kay HIV campaign focal person Jonathan Diaz, 1,712 ang na-record nga reactive sa HIV bangod sa mas ginpalapad kag mas masupog nga information drive kag libre nga HIV testing sa mga barangay, eskwelahan kag komunidad. Kung magsiling nga reactive sa preliminary test, may na-detect nga HIV antibodies o kung antigen sa dugo nga nagapakita sang preliminary positive result pero hindi pa ini final kay mahimo nga false positive lang ini gani may confirmatory test pa nga ginahimo. Ginpasiguro man sang lokal nga panguluhan sa Bacolod nga may nagakaigo nga supply sang HIV testing kits nga naggikan sa Department of Health Negros Island Region. Dugang pa ni Diaz, isa sa mga problema sa kampanya amo ang lost to follow up kung sa diin nagakadula ang pila ka pasyente o kung wala na nagapakita. As of July 2025, may 1,312 ka mga confirmed HIV cases ang Bacolod. Nagapang 22 ini sa ranking sa 140 ka mga LGU nga may pinakamadamo nga kaso ng HIV kag 15 anyos ang pinakahuben. Plano sa Bacolod City Government nga magpatindog sang kaugalingon nga HIV treatment hub sa 2027 para mas mapangapinan ang privacy sa pasyente kag mabuhinan ang stigma. Ginapasalig sang syudad nga ang hub magahatag sang komportable kag libre nga pagpabulong para sa tanan. Pag found out naton nga reactive sila or positive sila sa HIV, sa ang iba dumi fears wala mo na bisan yung stigma sa kung ano ang mahambal sa public sa ila pag sa iba na mga problema sa ila workplace. So kakadula ang aton nga contact sa ila kakalos to follow up naton ang aton nga mga person living with HIV. Sa Good Vibes, trending sa social media ang pictures ang hinuptanan nga ido nga ginsuksukan sang do-it-yourself nga raincoat. Ginkalingaw sang netizens ang litrato sang isa ka hinuptanan nga ido nga nakasuksok sang do-it-yourself nga raincoat sa Libertad Public Market sa siyudad sang Bacolod. Ang ido nga si Diego, hinuptanan sang isa ka fruit vendor sa Libertad Market. Makita sa litrato nga himo ang raincoat ni Diego sa plastic bag kung sa diin nakaputos ang iya sining lawas agud indi matugnawan kag mabasa sang ulan. Bangod sini pila naman ka netizens ang nahamot kay Diego kag sa ginhimo sang iya nga fur parent. Kilala si Diego sa Libertad Market bangod masami ini siya nga kaupod sang iya nga owner nga nagabaligya sang prutas. Kay kitang naga-shoutout sa atong mga live viewers kay Dorsey Carataw. Good afternoon, Digicast. And Ma'am Barbara, paki-greet si Doris Retuya, Vanji Blasco, and Anna May. Happy birthday. Happy birthday. Kay Jubea Yap Janela, pleasant afternoon, Digicast Negros and Miss Barbara Mijares watching live from Baguio City. Maniguro subong katugnaw sa Baguio City, no? Kay Jers RDO Marquez. Gerardo siya. Sorry, good sir. Gerardo Marquez. Mayang hapon, Digicast, Ma'am Barbara, watching here. Mayo, good sir, kay nakilala ta naka Gerardo.
Hi also kay Romel Mahilom Galyo, hamba niya maayong hapon Mama Barb. Nori Rivera, maayong hapon Digicast Negros, shout out sa KC Hardware, Maaw. And of course, hi also kay Miss Chona Pagran, hamba niya maayong hapon Digicast Negros. Kay Jocelyn Loquero, maayong hapon Digicast Negros, watching live in Hong Kong. Kaga kay Jo Marie Bayot, watching live in Iloilo City, pero taga Canlaon gid ko. Oy, si Sir taga Canlaon gid. Hello Sir, maayong hapon. Si Joshua Lancelo Torres Sabio, good evening, afternoon, Digicast Negros, pa shout out kay Lolo Noel Agustin and Lolo Inday of East Homes. Tatlo nagapamati subong nga hapon. Tatlo gid Lolo Noel Agustin and Lolo Inday. Tatlo sila nagapamati subong nga hapon. Hello gid and maayong hapon sa tanan. Kagamaya ato ang top 10 stories of the day tub was. Ako si Barbara Mijares. Maayong hapon.